Ginpaidalom sa surgical lockdown ang Barangay Takas sa Distrito Sangharo, pinaagi sa ginpapanaog nga Executive Order No. 84 ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas sugod subong adlaw Agosto 30 tuptub Setyembre 2, 2021 matapos nga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant ang isa ka lalaki. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay punong Barangay Joseph Poral, iya ginpahayag nga gindala na sa quarantine facility ang 34 anyos nga isa ka call center agent. Suno kay Poral, naka-work from home ang nasambit nga individual kag wala sang travel history. Apang sang ginpaidalom ini sa reverse transcription polymerase chain reaction test o kon RT-PCR test sang Hulyo 27, ini ang nagpositibo sa COVID-19. Liwat ini nga ginswab sang Agosto 10 kag liwat ini nga nagpositibo sa nasambit nga virus. Samtang naga-quarantine, liwat ini nga ginpaidalom sa RT-PCR test kag nag-negatibo ini. Apang siya ang ginpabalo nga nagpositibo sa Delta variant, ang iya nga specimen nga ginpadala sa Genome Center. Dugang pa niya padayon ang contact tracing kag swabbing sa tanan nga mga close contacts ang nagpositibo nga individual sa diin naglabot na sa 4 ka mga balay ang gin-lockdown sa nasambit nga area. Balita nagikan sa siyudad sang Iloilo. Alex Escalante, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.